Kabombo! Pati kayo na nakaroon sa hapon ang Grand Draw sang 1-2 Panalo Promo, balde-baldeng pa-premyo na may Cashback 2025 sang Bombo Radio kag Star FM. Sa Grand Draw subong adlaw, dalag ko nga cash prizes ang mahimo madaogan. Sa Regional Draw, may chance ka nga magdaog sa mga masunod nga cash prizes sa Luzon, Visayas, Mindanao, kag National Capital Region o kun NCR. First prize nga mayara sang 100,000 pesos. Second prize nga 70,000 pesos. Third prize nga 50,000 pesos kag mayapat kag consolation prizes nga tag 5,000 kada isa. Kagang pinakabalantayan sa tanan amo ang 1 million peso nga grand prize sama palaron nga Grand Draw winner. Tanan nga ginhulog nga entries halin sa week 1 automatiko na nga qualified sa Grand Draw subong nga adlaw. Kabombo! Mahimo ka pa nga maghingagaw sa paghimo sa entries kag maghulog diri sa estasyon sang Bombo Radio tubtob alas 12 karon sa uto. Sa liwat alas 3 karon sa hapon ang Grand Draw. Kabombo! Mag-intra kag maghingagaw sa paghulog sang entries kay basi ikaw na ang masunod nga tagdaog sang dalagko nga papremyo kag may chance nga mangin kabay sang Bombo Millionaires Club kay basi ikaw na ang masunod nga milyonaryo paagi sa 1-2 Panalo Promo 2025.